Nagahanda na ang Pilipinas nga maging-host sa labing unang ASTAF Under-19 Asian Sepaktakraw Championship 2026. Masobra sa 600 ka mga pamatanoon nga atleta nga may edad 15 tubtob 17 anyos, halin sa 10 tubtob 12 ka mga pungsod ang mga partisipar sa kompetisyon nga lakip ang men's kag women's events sa rego, quad kag mixed quadrant categories. Sunod sa Philippine Sepaktakraw Association Incorporated, magluwas nga isa ka kadungganan nga mag-host sa isa ka world-class nga kompetisyon. Handuman sa ini nga event nga makakita sang madamo pa nga kabataan nga mayara sang talento nga bag-ohon ang imahe sang Sepaktakraw sa pungsod. Nakigaangot naman ang PSTAI sa 70 ka lokal nga Sepaktakraw club sa bugos nga pungsod kag sa mga regional director agon magpili sa national team nga maga-entra sa tournament. Nabaluan nga nakuha sang pungsod ang hosting rights sang Desyembre 2025 kung sa din ginpatigan ini sa Thailand. Kaupo ang nagkailalain nga leader sa iban nga pungsod.